hambalan naton ang Titus chapter 1 sugod diri sa bersikulo 7 tubtob diri sa bersikulo 9. Akon basahon abyan nagasiling kay ang manugtatap dapat magdi sa lawayon subong tinugyanan sang Dios. Hindi siya bugalon o kon maakigon o kon palahubog o kon makiawayon o kon dalok sang daog, kundi mas sinapupuhon, may kugmaon sang maayo, butanan, matarong, balaan, kag mapinugnanon o kon mapinugungon. Dapat siya magpangalig-on sa pulong nga matuod nga suno sa natudlo agud nga makasarang siya sa pagpanglaygay sa maayo nga pagtulunan kag pagpasanag man sa mga nagasumpong sini. Kabay ang Ginoo magapakamayo sang mga pulong nga aton nga ginbasa, itugyan naton sa Ginoo ang aton nga pagpamalandong abyan. Diyos nga balaan, amay namon salamat sa sining pinasahi nga kaigyonan nga pinaagi sa Facebook, pinaagi sa sining istasyonan sang radyo. May mga kaabyanan kag mga utod sa panimalay nimo o Dios nga makaupod sa akon sa pagtuon agud nga mahibaluan namon ang kwalifikasyon sang mga tao nga magadumala sang simbahan, mga tao nga mangin diakono, mga opisyal sa amon nga mga kasimbahanan. Kabay nga may kaisog kami sa pag-implement sa sini nga mga qualifications kag nga hatagan nimo kami sang bugay agud nga matuma namon ini nga mga klase sang paggawi, batasan o kon mga tinuuhan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ang doktrina sang paggawi o kung sang karakter. Kung gamito naton ang kriteria ni Apostol Pablo sa pagpili sa mga espirituhanon nga mga lideres o kung pangulo sa aton kasimbahanan, tugutan naton ang certain amount of freedom, certain amount sang kahilwayan. Pero hindi man naton pagtapakan ang mga standards, no? Ang mga tinindugan ginladlad sa Ginoo diri sa Balaan Kasulatan. So there must be a certain amount of freedom for cultural relevance. Pero hindi man naton pag-isikway gid ang mga kasuguan kag mga ginlatid nga mga standard, mga sukdanan sang Ginoo sa pagpili sang iya nga mga alagad. May mga nagkalain-lain diri nga mga standards, no? Ang una, kung aton i-comparar abyan ang mga standards para sa mga elders kag sa mga overseers o kung sa mga pastor, dito sa ginsulat ni Tito kag ginsulat ni Pablo sa kay Tito kag ginsulat ni Pablo sa kay Timoteo, dito sa Titus 1:6-7 nagahambal diri nanungod sang hindi salawayon, nga klase sang pagpangabuhi. Kinanglan ang manugtatap dapat magdi sa lawayon. Taas kayo nga standard, no? Ang iban ang ginapili nila nga standard kon gwapo, maayo ang tindog, kag maayo maghambal, maayo magtudlo, bisan nga kulang ang ginatuwag naton maayo nga pamatasan. Hindi sa lawayon. Kag
Sa Tito 1:6 kag dito sa naunang Timoteo 3:2 naghambal diri nanungod sa isa ka pastor o kon diakono nga one woman man. Sa iya nga una-una sa iya kasing-kasing siya kabuhi. May isa siya ka babae nga iya ginigugma ang iya asawa. Wala nagakulugan nga kung nabalo na ang pastor, hindi na siya pwede makapangasawa, o kung nabalo na ang deacon, hindi na siya pwede makapangasawa. Kundi nga, during the time nga may asawa siya, hindi siya mangita-kita sang iban pa nga babae. Ara sa iya common sense nga ang iya pagigugma, iya ipatuhoy lang sa iya kaugalingon nga asawa. Dire sa aton naging pamalandungan sa Tito 1:6 kinanglan nga ining alagad sa Ginoo nagadumala sing matarong kag maayo balaan sinang iya kaugalingon nga panimalay. He manages his household well. How to manage our own household well, kinanglan nga may authority kita. Hindi kita authoritarian nga fathers, kundi nga authoritative. Which means nga ginhatagan kita sang authority sang Dios sa pagdumala sa aton pamilya, pero hindi naton abusuhan ina nga gahom kag ina nga authority. Aton gina-implement ang mga kasuguan sang Dios, ang mga sugo sang Ginoo sa aton mga kabataan. Mga kabataan nga una, may reverence sa Dios, may pagkahadlok sa Dios. Ikadua, may respect sa aton nga mga parents. Number 3, may restraint sa ila kaugalingon. Makapugong sila sa ila kaugalingon. Na nagakabuhi sila nga butanan, matarong kag Dios nun sa sini nga kalibutan. Magsiling gani nga restraint para na sila kaugalingon. And then number 4, they can relate well with others. So amuning apat abyan ka pamatasan na kinanglan makita sa aton nga mga kabataan. Reverence to God, respect for us as parents, may self-restraint o kung makapugong sa kaugalingon, restraint, self-control. And then they can relate well with others. Maayo man sila makapakig-istorya, sa iban may pagtahod sila, sa gihapon may maayo sila nga komunikasyon, makig-abyan sila sa aton nga mga kasilingan, hindi sila sa lawayan. So mo ina, kinahanglan ang bata sang alagad sang Dios. Hindi man nga perfect ang mga kabataan sang pastor, kundi nga ang ila kabuhi nga may pagpugong sa kaugalingon, ang ayan nga respetohon kag kabuhi na nagakadlo sa Dios. Hindi pala hubog ang pastor, not addicted to wine. May iban pa sinadira nga. Ang ginambal diri, not addicted to wine, pero kung kainom ka lang nga pastor, okay lang na, no? Pero inang isa ka baso, amunang ang sinugdanan nga mangin madamo na nga botilya ang pag-iinom sang isa ka tao. So, kuan na lang, inang ginatawag nga prevention. Kaya kung may makakita dira karon nga bago pa nga Kristiyanon nga nagatagay man ang pastor, paano mas-solve sang pastor ang mga pagtudlo niya nga hindi magpahubog ang Kristiyano? Not a bully. Isa siya ka tao
nga hindi mangita sang away. Ha? Na pakaubso niya lang ang iban nga mga tao. He is not a bully. Hindi siya dalok sa kwarta o kung sa ginansya. Hindi siya tayupi nga klase sang tao. Isa siya katao nga maabi-abihon, masupupuhon, ha? Nagapang sapo o kung nagaulikid, nagabaton, kag bisan pa gani makapatulog sang iban nga mga tao sa iya balay. Kinahanglan may pagpugong siya sa iya kaugalingon. Now, ang batasan nga unique lang dito sa kay Timoteo, respectable, an able teacher, gentle, not quarrelsome, not a new convert, hindi bagong pinaliso sa Ginoo. May maayong nga reputasyon o testimony sa mga tagagwa, meaning sa mga hindi tumulo. Ang characteristics na ginahambal ni Tito